Sa number 2, tatlo ka mga commercial establishments ang nasunog sa Bacolod City. Kahalitan sa nga sunog nagdangat sa masobra 8 million pesos. Sa video nga kuha ni Clifford Nolido, makita ang pagginuha sa mga empleyado sa pasalubong center sang nasiplatan ang madamol nga asug gikan sa second floor sang Guanzon Brothers Building sa Gatuslao St, Barangay 13 sa siyudad sa Bacolod sa Domingo sang aga. Madasi ginagpuog ang aso sa lugar nga ginkaalarma sa mga motorista kag mga customer sa mga kaiping nga baligyaan. Gilayon nga nagresponde ang mga bumbero, pero tatlo ka mga commercial establishment ang nalabot sang kalayo sa nagluntad nga sunog. Suno kay Fire Superintendent Jenny May Masip sang Bureau of Fire Protection Bacolod, partially damaged ang Mercy Bread and Pastries, F&E Fashion Shop kag Zolive Novelty Shop sa nagluntad nga sunog. Nagdangat sa 8 million pesos ang balor sang kahalitan sang sunog. Ginausisa pa sang BFP ang ginhalinan sang kalayo.